Hello, mga manulito kag mga manulita. Ari naman kita sa isa ka episode sang Manultube. Amo ni gali ang inyo nga Manultuber nga si Lila. Ti kamusta na kamutanan? Magminanol na naman kita subong Pero okay lang na, at least hipos lang Damo man kita yung nga manol. I mean, matun-an gali. Namo na siya ang buot ko silingon. Nami ang istoryahan ta subong. Napaktan nyo to ang topic sang nagligad nga episode. Ti kun wala, ti pamati na kamo Ano pa nahulat nyo? Dali na kamo. Umpisa na nato ng pagminanol Kay basta manol, kaulumol. Pero bag-o gali ang tanan, ang episode gali nga ni ang gina-sponsor sang Daishin Company Ltd, Japan. Branded apparel and clothing para sa aton mga kababayan sa Japan. Basta Daishin, lifestyle in fashion. For inquiries, magtawag lang sa numero 0081-35879-6203. Sa liwat, magtawag lang sa numero 0081-35879-6203. Na in case nga matingala ka mo, Pinay ang gatag-iya sining Daishin Company. So tawag na kamo dira kang mag-inquire para sa mga produkto nila nga branded apparel and clothing. So nakita nyo ng aton nga title, amo na siyang topic naton subong, mga pinakasikat nga Filipino food blog kag app para sa quarantine na tani mapuslan yun ni subong ang topic nga ni kay amo ni siya kalabanan siguro sa aton ara pa sa sulod sa mga panimalay naton pero ang iban siguro nagkaamat-amat na ngagwa pero kung ara pa ka masulod sa balay basi magamit nyo kung mahilig ka magluto kag para man sa mga family nyo nga mahilig magluto pwede nyo man i-share ang blog, site, kag apps nga ni. So, ano pang ginahulat nyo? Umpisahan na naton ang una naton sa listahan, amo ang Yummy! Amo ni ang Yummy app kuno, dati ni nga iOS recipe app nga gin-release ang Summit Media Publishing. Ara man siya gyapon ang app nga ni sa iTunes App Store. Pero hindi na siya pareho sang iban nga app subong. So, hindi siya fully functional as an app. Magazine subscription lang siya. Discontinue ini ang app kag hindi ta sigurado kung saan liwat ang i-release ang dating app nga ni. Pero ang app niya nga do pareho lang bala siya nga ara lang siya ang mga magazine sa app nga na. So, makita nyo, kinahanglan nyo mag-subscribe para makuha ang recipe. Pero, nami ang quality sang recipes kag features nila. Kag may ara man sila sang feature stories kag tips sa pagluto nga madali lang sundan. So, free ang app, pero kinahanglan nyo gani pero sang hambal ko kinahanglan nyo nga mag-subscribe sa ila digital issues para ma-access ang recipes. So, amo na siya ang Yummy app. So, ang sunod naman sa aton nga listahan, amo ang Pinoy food recipes. Ang Pinoy food recipes nga ni, ma-download nga libre sa Google Play. Ang app nga ni, paraw sa balasang iban nga apps, magamit ni siya bisan wala sang internet connection. Amo na madali siya ma-access ang mga, for example, nag-save ka mo sang recipe sa inyo nga app. So madamo ini sang recipes nga mauyunan gid sa mga Pinoy kay man authentic nga mga traditional nga recipe para sa bilog nga pamilya. So halin sa appetizer, noodles kag utan, halos kompleto ining app nga ni kag madali gid sundan ang instructions. So you name it, may ara ang app nga ini. Kag amo pa ni kataas ang rating sang app nga ini sa Google Play kag amo na nga manami ang reviews kag feedback sa mga Pinoy sa app nga ini. So amo na siya ang Pinoy food recipes. So ang sunod naman sa atong listahan amo ang Filipino food lovers.
So, ang app nga ini, ari ni siya sa iOS, nga ma-download ninyo sa iTunes App Store. So, sa iPhone ini siya. Nan. Amo na siya halos kompleto ini sa mga Pinoy recipe. Tapos, amo pa ni nami pa ni siya nga feature, may grocery list para matrack ninyo ang inyo nga ingredients. Kag mabalaan, kung may kulang, for example, may kulang nga sibuyas o langgaw, samtang nagaluto kamo. Na may ara na siya sang feature sa app nga na. Tapos sa mga recipe do, pareho lang sang lutong bahay Kag ang templado para pareho gid sang pandamil sang Pinoy. So, nadamo ini nga features nga sigurado gid useful sa inyo nga sa aton nga mga Pinoy. So, amo na siya ang Filipino Food Lovers app. Bago gali kita magpadayon sa liwat, gusto ko pasalamatan ang aton nga sponsor para sa episode nga ini. Amo ang Daishin Company Ltd. Japan. Branded apparel and clothing para sa aton nga mga kababayan sa Japan. Kay basta Daishin, lifestyle in fashion. For inquiries, magtawag lang sa numero 00813-5879-6203 o liwat, magtawag sa numero 00813-5879-6203. Amo na siya ang Daishin Company Ltd. Japan. Ang sa sunod naman natin nga listahan sa mga pinakasikat nga blog site kag app para sa mga recipe, Pinoy recipe nga magamit nato sa quarantine, amo ang Kawaling Pinoy. Ang Kawaling Pinoy gali nga ni California-based blog nga ginatag-iya ni Lalaine nga isa ka food service director. Halos kompleto sa recipes kag easy to follow instructions ang site. Halin sa Pinoy sweets hasta sa desserts kag snacks. Kag syempre madamo ini sang sudan nga madali lang i-customize hasta sa magsakto gid sa inyo nga pandamil Di may ara man sang kitchen tips page para sa hacks nga pwede magamit sa kusina pareho sa pagluto sang latik o kung paano pag-caramelize sang kalamay nga gamit ang microwave oven. So may ara siya sang page nga para sa mga hack na magamit nyo sa inyong nga kusina. Interesting. So amo na siya ang Kawaling Pinoy. Tiyari naman ang sunod nato sa listahan sa mga pinakasikat nga blog site kag app para sa mga Pinoy recipe. Amo ini ang Astig Vegan. Ining Astig Vegan nga blog site nga ni sikat-sikat gini kag pinasahi ni siya kay kun utan ang ginapangitaan ninyo, amo ni siya ang go-to blog site ninyo. Kay blog ini para sa mga vegan o bisan sa mga vegetarian nga mga Pinoy. Kung bisan hindi ka vegan o vegetarian, ang Astig Vegan ang isa sa mga pinaka go-to blog kung healthy recipe ang istoryahan. So, veganized food, Pinoy recipes ang gina-offer nila. Kag healthy pa ini ang mga recipe nila. So, certified members ang IACP or International Association of Culinary Professionals ang tag-iya sini nga si RG Enriquez. Kag amo pa ni halos kompleto sa traditionally vegan kag veganized nga Filipino recipes ang site pareho sang vegan sisig, vegan longganisa, kag vegan dinuguan. So plant-based ini siya, mga gulay ini siya, wala sang halo nga karni. So makita pa gid sa site ang mga recommended ni RG nga vegan products para naman sa mga vegan, kung ano mga vegan friendly nga mga deodorant o mga sabon nga ara na siya may recommendation si RG. Kung may ara man sang cooking show ang Astig Vegan nga naga-stream sa YouTube nga may libo-libo ka subscribers. Naamo na siya ang Astig Vegan. Amo naman ni last but not least, amo na siya siguro kalabanan sa inyo, balaan yun pero kung hindi nyo pa balaan,
Te amo ni siya isa sa mga pinakasikat nga Filipino food vlog sa subong. Amo ni siya ang Panlasang Pinoy. So, ang Panlasang Pinoy nga ni, amoy niya mga isa sa mga pinakasikat nga food vlogs kung pagkaon sa Pinoy ang istoryahan. Ang gatag-iya sa Panlasang Pinoy, amo ni siya ang jolly nga vlogger nga si Vanjo Merano. Entertaining ni siya sa iya nga recipe, sa iya nga instructions. Libo-libo ang recipe sa vlog nga ini, kag may araman ini sang YouTube channel nga madamo man sang subscribers. Amo pa ni, madali sundan ang cooking videos kag simple lang gid ang ingredients. Maliban sina entertaining pagid ang pag-deliver sang ingredients sang recipe para sang hambal ko kaina. So amo pa niya ang isa sa mga feature nila sa ilang nga website nga blog. May ara ini nga special page para sa mga culinary student nagahatag sang impormasyon nga magamit nila sa ilang culinary career. Pareho sa mga, for example, may mga job openings para sa mga culinary expert or may araman sila sa listahan sa mga culinary schools na pwede nila enrollan. Tiyan mo na siya ang Panlasang Pinoy. Ano pa ba yung mga nabalaan ninyo da nga mga food vlog kag app nga puro Pinoy recipes? Share nyo man sa aton sa amon diri. Drop ninyo na lang sa comment section kag hindi gid maglipat nga mag-subscribe kay damo pa kita sa istoryahan. Pakta nyo naman be kung ano ang sunod natin nga sudan. I mean topic gali. Ang magdaog may sudan kag virtual lang galing. Shout out sa next nga episode. So, virtual sudan nang ihatag namo sa inyo. Pakta nyo ang next nga topic. Salamat liwat sa aton nga sponsor para sa episode nga ni. Amo ang Daishin Company Ltd. Japan. Branded apparel and clothing para sa aton mga kababayan sa Japan. Kay basta Daishin, lifestyle in fashion. For inquiries, magtawag lang sa numero 0081-358-796203. Sa liwat, magtawag lang sa numero 0081-358-796203. Naamo na siya, pinay ni siya ang gatagiya sa Daishin Company. Follow nyo lang ang Facebook and Instagram pages nga ara sa link sa description box. So, kung gusto niyo mag-inquire sa mga branded nga apparel, so tawag lang kamo sa Daishin Company. Kag, hasta sa liwat nga pagminanol, salamat nga liwat sa inyo nga pagtanaw sa episode nga ni. Amo ini ang inyo nga Manol Tuber nga si Lila. Signing off kay Basta Manol, kaulumol.